lokal. Patay ang isa ka persona, samtang pilason ang pito ka iban pa matapos ang aksidente nga nagluntad las 6:20 sa gabi sa barangay Kalumangan, siyudad Sambago. Ang napatay ginkilala kay Philmark Francisco, legal sa Pangidaron, kag taga siyudad sang Muntinlupa, samtang mapilason amunuan sanday Charlie Estampa, 39 anyos, taga Valladolid. Raxel Bergante, 39 anyos, taga siyudad sa Bacolod. Precious Grace Saliba, 33 anyos, Jonah Malana, kag duha ka menor de edad, tanan residente sa barangay Punta Taytay, siyudad sa Bacolod. Sunod kay Staff Sergeant Ronald Javier, investigator on case, si Francisco napatay ang gikan sa Sur Padulong Norte nga direksyon, samtang si Cargie Saliba, 35 anyos, nga driver sa pick-up ang gikan Norte Padulong Sur nga direksyon. Dugang pa nag-U-turn si Saliba, rason nga nakabunggo si Francisco nga gintunaan sa iya kamatayon. Bangod sa pagbunggo nawarik ni Francisco ang manibela sa iya motorsiklo, kag nagbunggo kag natumba ang nagaang kasanay nga sanday Estampa kag Bergante nga nagabiyahe man gikan Norte padulong Sur sa nga direksyon. Suno sa kay Javier tungod sa aksidente, maresponde tani ang ambulansya sang Bago CDRMO nga ginamaneho ni Ranel Dumalaog, apang nagbunggo sa truck nga may karga nga tubo nga ginamaneho naman ni Rolly Luang, 47 anyos sang Manapla. Samtang ang maupod ni Dumalaog ang musanday Mariam Ridings, 34 anyos, Car Jorani Lirasan, 32, kag Remar Janias, 29, veteran empleyado sang Bago LGU nga gindalaman sa ospital. Preso na karon sa custodial facility sang Bago PNP sanday sa liba nga driver sang pick-up kag si Luang nga maneho sang truck. Duha naman ka miyembro sang New People's Army kon NPA ang napatay sa natabo nga enkwentro las 2 sang kagahon sa tunga sang 47th IB kag 94th IB batok sa NPA sa Sitio Makilo, Barangay Kamansi, siyudad sang Kabankalan, Nobyembre 30, 2022. Suro kay 47th IB Civil Military Operations First Lieutenant Charmaine Sancho, ginabulubanta na pulo ka miyembro sang NPA, RHQ, CN2, KRNCBS sang naengkwentro sang mga militar kag ginakabig nga displays nga NPA nagikan sa Barangay Carabalan, siyudad sang Himamaylan. Na-recover sa lugar sa enkwentro ang bangkay sang duha ka miyembro sang NPA kag wala pa makilala nga mga miyembro sang NPA kag na-recover man isa ka KJ9 with magazine kag mga bala, duha ka kalibre 45 nga pistola nga may mga magazines kag mga bala, duha ka hand grenades, isa ka bagong hukbong Bayan flag, isa ka CPP flag, duha ka Mao caps kag mga subversibong dokumento kag iban pa nga mga lecture materials. Samtang gina-verify sa karon sa Philippine Army ang identity sa duha ka katapo sa New People's Army nga napatay sa enkwentro las 2 ang takna sang kagahon Miyerkules sa Sitio Makilo, Barangay Kamansi, siyudad sang Kabangkalan. Ini kasunod sa ginpagwa nga press statement sa National Democratic Front nga naga-insister nga wala sa enkwentro kundi gindakop lamang ang napatay nga mo ang NDF consultant nga si Erickson Acosta kaya kaupod misaman ka peasant organizer. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag naman ni 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte nga nakibot ini sa marasig nga magpagwa statements ng NDF kag kaangay nga luyag nila pangunahan ang pagplastar sa identity sa mga napatay. Gintawag man ni Pasaporte nga inconsistent ang NDF sa ilang aligasyon apang sa piyak sini gipasiguro sang Army nga ilay pagwa ang matuod nga hitabo. Sa karon wala pa sang claimant sa mga bangkay, kasunod ng isa ka una nag-claim wala nakahatag sa ginapangayo sa otoridad o kung hindi direct family sang napatay. Patay naman ang 28 anyos nga soltero matapos sa gintiro kahapon sa kagahon o nagligan nga kagahon sa Purok, Kawayan, Barangay Banago, siyudad sa Bacolod. Ang biktima ginkilala kay Gerald Marceliana nga pumuluyo man sa nasambit nga lugar. Si Marceliana ang nakaangkon sa madamo nga pilas tugas ang pagluthang nga nagresulta sang iya kamatayon. Sulod kay Police Captain Armelin Vargas, ang hepe sang Police Station 3, nag-standby sa eskinita ang biktima sa matabo ang pagtiro sa iya. Nakalabot ang impormasyon kay Vargas nga nagaintraman sa iligal nga transaksyon sa iligal nga droga si Marceliana. Gilayon nga nagpalagyo ang persona nga nagtiro sa biktima sakay sa motorsiklo. Ginbalikan sa investigador sa Police Station 3 ang crime scene. Agod lang taon ang lugar nga may CCTV kung sa diin gintiro si Marceliana. Sa mga dugang pa naton nga mga balita lokal,
Patay ang isa ka lola, samtang pilaso naman ang iyas ning apo matapos namunguan sa motorsiklo sa purok Buyog-Buyugan, Barangay Magbalyo, Siyudad San Cabangcalan, pasado las 9 ang tagna sang aga, Nobyembre 29. Ang mga biktima ginkilala nga sinay Lily Hinova, 81 anyos, kang iya apo nga lalaki nagaedad sang 4 ka tuig. Suno kay Police Staff Sergeant Gringo Nicolas Lirazan, Traffic Investigator sang Cabangcalan PNP, nagatabok sa dalan padulong sa isa ka eskwelahan ang mag-lola sa nabungguan sa motorsiklo nga ginamaneho naman ni Carl David Gonzalez, 18 anyos, kag residente sang Purok Baras, Jutay, Barangay Bantayan sa Siyudad man sang Cabangcalan. Pahayag pa ni Lirasan, bangon nga dulhugon ang dalan, nagdasig ang dalagan sa motorsiklo ni Gonzales kag wala gilayo nakita nga may nagatabok, bagod nga kurbada ang lugar sa di nagluntad ang aksidente. Napatay si Hinova kag padang naman ginabulong sa ospital ang iya apo. Samtang yara naman sa custodial facilities ang Cabangcalan PNP si Gonzales. Nasapo niya patay ang isa ka mangunguma sa kilid sang suba sa Purok Palo 5, Barangay Magsaysay, Siyudad sang Cadiz, pasado alas 8 sang aga sang Nobyembre 29. Ang biktima ang ginakilala kay Cornelio Solivio, 58 anyos, kag residente sa among lugar. Suno kay Mary Joy Solivio, ang bata sa nga biktima, nasapo na lamang nila nga nagahamyangon sa suba ang iya amay kag may pilas na sa lawas tugas ang pagluthang. Sa investigasyon nabaluan sang kapulisan nga alas 6 sang Lunes sang gabi sang nagpanulo sang kalampay ang biktima kag pila ka oras ang makaligad may nabatian na lamang nga lupok ang mga residente sa palibot. Pila sa dughan na angko ni Solivio ang gintunaan sang iya kamatayon. Blanco pa sa karon ang kapulisan sa rason kag suspect sa krimen. Patay man ng isa ka lalaki matapos na kuryente sa sitio Plazanon, Barangay Salong, Siyudad San Cabangcalan, pasado alas 3 ang tagna sang hapon sang Nobyembre 29. Ang biktima ginkilala kay Jonas Almorin, 28 anyos, kag residente man sa among lugar. Sa investigasyon sang Cabangcalan PNP, nabaluan nga si Salmorin ang nagakarga sang tubo sa isa ka truck sang inaligar aksidente niya natandog ang live wire sang Noseco. Ang live wire ang nahamtan sa tupad sang truck nga ginakargahan ni Salmorin. Giningagaw pa nga madala sa Lorenzo D. Zayco District Hospital si Salmorin, apang ini siya ang ginbawian sang kabuhi. Gindakop naman kapon sang aga ni Police Captain John Christopher Masangkay, hepe sang Police Station 5, ang 63 anyos nga lalaki sa kaso nga acts of lasciviousness may kangtanan sa Republic Act 7610. Ang suspect ginkilala kay Jesse Mahilom nga pumuluyo sang Purok Paho 1, Barangay Estefania, Siyudad San Bacolod. Dala ni Masangkay ang warrant of arrest ni Mahilom nga gin-issue ni Honorable Judge Marites Gumahin, ang presiding judge sa Bacolod City RTC Branch 51 na petsahan Nobyembre 24, 2022. 180,000 pesos naman ang piyansa ni Mahilom para sa temporaryo sininga kahilwayan. Si Mahilom ang yara karon sa custodial facility sang Police Station 5. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:07. Department of Agriculture nagpatuman sang temporary ban sa pag-import sang poultry products gikan sa 3 ka mga pungsod. Samtang Pilipinas, wala pa sang desisyon kung na magbakal sang second generation vaccines batok sa Omicron variant. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kahag sa aton mga ka-aksyon dira sa panahon karon dapat Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi.
Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskartes ka buhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama. Yes, good morning na mga ka-aksyon and good morning action boys. Good morning, Action Boy. Kag sa mga ka-action ta, good morning. Yes, and you look beautiful in yellow. Of course. Daw, Mustard ikaw gid- yellow to be exact. Ikaw gid ang original members ang mga Dilawan. Ala, Sige lang. dilawan nga ano na, piwa. Dilawan nga kwan dilawan Yeah. nga mga newscaster. Wow! Di ba? Well, Mga ka-aksyon, morning na dira sa monitor sa Facebook. Please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Yes. Kag sa mga kapihan dira, maayong aga gid sa tanan nga nagapangapi. Unahon ko ni anay ang ginapatamyaw ni Migo ta Juan Bolgalio dira sa may Las Vegas, Nevada. General Ulysses Cruz kag Sandy Saagundo. Naka-jacket black mo kuno si ginapadala sa picture di mo. General Ulysses Cruz kag Sandy Saagundo. Good morning dira sa inyo. good morning. Sige. Kag kay Dennis Richard Tibor Roma, back to December, hambal niya. Tanong problema, Dennis, daway man. Ay, kay Yung very December. kanta na ni Taylor Swift. Kay December 1 subong, start gid sang bulan sang Paskwa. Kag 24 days to go na lang antes sidyang adlaw sang Paskwa, mga ka-aksyon, no? So, Merry Christmas na sa tanan, ha? Patamiyon tanay sa Facebook si Aksyon Wilma Sugaton. Yes. Happy birthday kay Aksyon Wilma Sugaton. Happy birthday, Mother! Sige, kay Rene Paguntalan, kay Aaron Lu del Rosario. Ginagreet siya ang tanan nga family del Rosario, kag family Herla sa Sipalay, kag family Jutay sa Victorias. Alex Montesa, good morning man. Kay Teresa Linahakayaw, kag migo naton Phil Alonsagay, good morning. Mary Ann Dioso, tamyan niya man si mama niya, Pasita Bundaon. Happy birthday. Yes, Pasita Bundaon. Happy birthday sa imo. Happy birthday! Si Faustino Capilio Navarro Jr., ginagreet niya lang kay tita niya Mila, Toto Naval and family, kag Laarni Alvior sa Rosario High Subdivision, Bacolod City. Watching from Lahadato, Sabah, Malaysia. Okay. Morning. Si Fritz Torres from Barangay Kamingawan, Cabancalan City. Good morning man sa imo. Ara si Miss J na ho, Yes, Miss J, good morning. Lacson, sa may New York. Si Linya, good morning. Yellow, my favorite color. Tinabilong ka sa dilawan, Miss J. Okay, yes. Good morning man kay Mr. niya, Mr. Rodolfo Lacson. Yes. Leche flan, mag-aga man dira sa imo. Ate, sige. Dahil lang, kaya naghang akong phone. Ay, standby na. Sige. Sige, standby na kita sa mga balita lokal.
Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessing. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:16 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nagpatuma naman ang Department of Agriculture sang temporary ban sa pag-import sang poultry products alin sa Japan, Hungary kag California bangod sa pamahog sang bird flu. Inampasi naman sa DA Memorandum Orders number 69, 70 kag 71 nga pirmado naman ni Undersecretary Domingo Panganiban. Base sa mga mando, ginadirian ang pag-import sang domestic wild birds kag ila produkto kaangay sang poultry meat, day-old chicks, itlog kag semen gikan sa nasambit nga mapungsod. Ginsuspend man sang DA ang processing kag evaluation sang application kag isyuan sang sanitary kag phytosanitary import clearance sa nasambit nga mga produkto. Apang ginpahayag sang Department of Agriculture ang shipment alin sa Japan kag Hungary nga in transit na load na o kunabaton na sa mga puerto antes na hatag ang notisya sa Japan kag Hungary ang tugutan nga makasulod sa pungsod. Apang dapat ang mga produkto ang naihaw o kung na-produce antes ang Oktubre 12 tuig 2022. Ginpahayag ni Finance Secretary Benjamin Jokno nga wala pa ang gobyerno sang desisyon kung magbakal sang second generation vaccines batok sa COVID-19 o kung bivalent vaccines nga nagahatag proteksyon batok sa Omicron variant. Suno kay Jokno, may rekomendasyon na ang Department of Health angod sa pagbakal apang wala pa nakapagwa sang pinal nga desisyon. Una na ang ginpahayag ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Verriere nga ginaproseso pa sa ahensya ang mga negosasyon sa mga manufacturers ng bakuna nga Moderna kag Pfizer may angod sa pagbakal sa bivalent vaccines. Nagpromesa naman ang Department of Health nga mangin proactive para masiguro nga ang public fund nga gingamit sa pagbakal sang COVID-19 vaccines ang nausar sang maayo matapos ginapangita karon sang World Bank kag Asian Development Bank ang special audit sa mga loan nga ilang ginhatag sa gobyerno. Sa isa ka statement, ginpahayag sang DOH nga nagabay na ini sa Department o kung sa Commission on Audit nga magpatigayon sang special audit bilang kabahin sa ilang commitment sa loan agreement sa World Bank ag Asian Development Bank. Una din nagpadala ang DOH sang sulat sa COA nga nagapangabay sang special unit o kung special audit kag ginpili man ang COA nga mangin auditing firm sa mga kasugtanan. Ginaprobahan sa House Committees on Higher and Technical Education kag Civil Service and Professional Regulation ang hagna nga nagamienda sa Continuing Professional Development o kon CPD Act of 2016. Ang unnumbered substitute bill nagakakas sa CPD bilang requirement sa pag-renew sang licenses kanagahatag sa mga ahensya sang full compliance sa ilang empleyado. Nagahatag man ini sang libre o kon barato nga seminars ang government departments, agencies kag private companies para sa tanan nga agud makakuha sang CPD units subong man sa mandatory paid leave. Ipresentar naman ang substitute bill sa plenaryo para ipaidalom sa deliberasyon kag amiendahan sa mga miyembro sang Kamara antes pandesisyonan kung aprobahan. Sa mga duga pa natin nga mga balita lokal o kung balita nasyonal, nagpaandam naman si Senator Risa Hontiveros angot sa bago nga modus sang human trafficking nga ang mga biktima ang mga Filipino nga nagahandom sang maayo nga trabaho sa iban nga pungsod.
Nagakabalaka si Hontiveros nga masulit ang ginbulgar niya nga pastilya scam sa din imbolbado ang pila ka empleyado ka opisyal sa Bureau of Immigration. Sa Senado, gindala ni Hontiveros ang pila sa mga biktima sang bagong modus nga gininganyo sa isa ka scamming job sa Myanmar. Madumduman nga sa nakaligid nga semana, gindalaman ni Hontiveros ang isa sa mga naluwas nga Filipino sa Myanmar kag Chinese mafia ang sa likod sang human trafficking. Nagpatigayon sa rally ang nakalain-lain nga grupo kadungan sa Bonifacio Day agud protesta epekto sa cost living crisis. Sud kay bagong alyansa makabayan kon Bayan Secretary General Renato Reyes Jr. nagaupo ang ilang grupo sa mga Pinoy workers nga nagapanawagan sa nakaigo nga pagpasaka sa nga suweldo kag pag-akto sa gobyerno sa nagasaka ang presyo sa mga balaklon. Nanawagan naman si Reyes kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga magpagawa sa ang public statement angot sa panawagan nga pagpataas ng sweldo sa mga empleyado. Samtang nagbabutyag sa suporta ang Philippine Coast Guard sa Department of Social Welfare and Development sa paghatag proteksyon sa mga tumandok batok sa ginatawag nga human trafficking. Kadungan sinigin plastar ni PCG District Southwestern Mindanao Commander Commodore Marco Antonio Hinas ang inisyatibo sa Coast Guard para pakigbatuan ng human trafficking sa mga tumandok. Kalakip diri ang mas hugot ng inspeksyon sa mga pantalan kapag pasangkad sa kooperasyon sa lokal nga panguluhan agud mahalungan ang kinamatarong sang mga ini. Kalakip ang mga babae nga estudyante sa first kag second year college ang obligado nga magpaidalom sa Reserve Officers Training Corps o kon ROTC. Ini ang ginpahayag ni Senator Ronald De La Rosa nga isa sa author sa mandatory ROTC program matapos ang hearing sa ginapamunuan niya nga Senate Committee on National Defense and Security angot sa mga hagna. Sunod diri isahon ka training lang ang pag-aagyan sa mga lalaki kag babae nga kadete. Pagpasiguro niya nga may mekanismo base sa ginapatuman nga layi para hatagan proteksyon batok sa harassment kag hazing ang mga kadete. Nagapati pa ang anang hepe sa PNP nga mahimo layi sa masunod nga tuig ang hagna rason nga kalakip ini sa priority measures sa administrasyon ni Marcos Jr. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:22. Happy birthday anay Action Doors sa kay Aksyon Wilma Sugaton karon nga adlaw December 1. Daywe, happy birthday dira sa imo, no? Happy birthday, mother. Oo, kag may birthday pag ko i-greet bala sa kay Grace Soria, no? Ay hindi, nagle ni Grace nga si Rodrigo Soria. Happy birthday man dira sa imo. Sa siyudad Zambago, no? Kag may abi mo gapo may nagkadtog sa Balay Action Doors nga nagpamapag-greet din sa kay birthday niya subong. Si Sis Benyang Carmona. Happy birthday mo Sister Benyang Carmona sang Purok Fatima 1 sa may Barangay Road diri sa Bacolod City Action Doors, no? Yes. So happy birthday kay Benyang Carmona. Finding Reason shirt kuno is coming for you in February. Action Doors. Oh. Para sa imo. Alin So sa kay excited. Ralph Galio. no? Kag sa mga nagamonitor sa Facebook, salamat man. Let's see Flan, Merho Goonad, kay Ana Sinoro, kag congratulations sa mga na kay sa kasin ni Miss J Bla, nga si Captain Edmar Villarin nakapasar sang NSG examination. Congratulations. Congratulations. Ma'am Vanessa Mayo, good morning man. Kag dira sa kay Rona Rihida Trava, kag kay Barkit Tribe, good morning sa inyo. Mga ka-aksyon, inyong ginpamatihan na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Karong adlaw, Disyembre 1, 24 kadlaw na lang antes ang Pasko, kag 31 dias na lang antes ang 2023. Standby na sa Action Report, second portion of Aksyon, Fred Salanga. Balikay naman kita sa dugang mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!